Archdiocese of Haro nagapanawagan sa pagpangamuyo sa madasig nga pag-ayo ni Pope Francis. Prayer vigil ginpatigayon sa San Sebastian Cathedral sa Bacolod City para sa ikayong lawas ng Santo Papa. Si Kim Salinas nakatuto. Nagapanawagan ng Archdiocese of Haro sa mga tumuluo nga bululigan nga pangamuyuan si Pope Francis para sa madasig nga pag-ayo sini. May tagsa na ka-inisyatibo ang pila ka parokya sa Archdiocese sa pagpangamuyo para sa pag-ayo sa ginadala nga balatian sang Santo Papa. Para naman sa mga tumuluo, mahimo nila ilakip sa intensyon sa misa o kung pag-Santo Rosario ang pag-ayo sang ikaayong lawas ni Pope Francis. Nakamayo na ito nga mahimo no, sa sination, mga include naton siya sa aton nga prayers, no, agod nga ti, ang healing and recovery no, sa aton nga Santo Papa kag ti kung ano yung kabubuton sa Dios. Sa pinakauling update gikan sa Vatican, yara sa gihapon sa kritikal nga kondisyon ang Santo Papa. Apang umpisa kahapon, wala na ini nakabatsyag sa anuman nga respiratory crisis. Nagsaka man ang hemoglobin levels ni. Daw nga nakapahuway siya, no? Pero hindi natin pag i-misinterpret ining mga tinaga nga pahuway. Nagpasalamat man siya no sa mga yadto mga nagapangamuyo sa Abot Silingon, naga-response pa man no aton nga pinalangga nga Santo Papa. Samtang sa San Sebastian Cathedral sa Bacolod City, naghiwat naman sang prayer vigil kung sariin ginpangamayuan ang pag-ayos ng Santo Papa. Ginpangunahan ni Monsignor Ronald Quijano ang pagpangamuyo upod ang pila ka mga tumuluo. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.